Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyo alagad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 5:10 sa liwat mayong hapon. Kamusta naman mga suki naton sini nga mga tagpalamati karon nga adlaw Biyernes, petsa 17. Hoy pila na lang, 8 na lang kadlaw ang nabilinho. Kag magabot na ang adlaw sang Paskwa. Ambot kun mangin Mary pa. May nabili pa kita nga bali 15 dias. Ato naman abi-abihon ang pagsulod sang bagong tuig 2022 kag aton ibabay. Thank you 2021. Biyernes naman nga edisyon sa inyo sininga palatuntunan. Sa kinanda liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sininga ma-correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita lokal nga mabasahan sa pamantalaan lokal. Was, una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan action report. Afternoon edition, Biyernes nga presentation. Update kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup diri sa aton nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyaran. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinavea, ang inyo regular Anchorman sa sininga palatuntunan. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Off din ninyo ako sa nabilin. 48 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan action report. Afternoon edition. Thanks God. It's Friday. Salamat gid sa Ginoo. Apisar nga ti may mga utod kita nga wala matulugan, nagpulaw, alin kagabi, alin nga ni kahapon, sang hapon, kagabi, hasta kaina sang kagahon, hasta sini nga adlaw. Nga naka-exit na si Bagyo Odette. Ang aftermath ni Bagyo Odette, nakahalit gid sang dako sa mga lugar nga iya ginbisitahan, particularmente Negros Oriental, Negros Occidental, including ang siyudad sang Bacolod. Iban gani nga mga probinsya, igaban nga mga riyon, mas worst pagigani mo. Ang ilan agyan ikumpara diri sa aton. Ginbayogi kita ni Bagyo Odette sang iya kabaskog nga hangin nga gindala kagabi kagkaina sang kagahon. Resulta, wala power,
wala kuryente. Bagdown ang serbisyo sang power Casineco diri sa Central Negros, Noseco sa Southern Negros, kag Noneco sa Northern Negros. Amo ini ang mga kooperatiba nga ginhalitan man ni Bagyo Odette sa iya pagbisita kagabi kaina sang kagahon. Although ngati may mga amat-amat na gidman na restore nga power, pero hindi ni madali-dali sang Sineco, sang Noseco, sang Noneco. Labi na gid kung madamo-damo nga mga poste ang nagkalatumba, dala ang transformer. Diri sa Bacolod, may mga porsyon pa lang sa Bacolod nga na-restore na ang power. Kagabi, pag-burn out, hasta kay nasang kagahon, hasta siningaga, inilang hapon kami nakakuha sa kuryente, nagbalik na kami sa kuryente, kay halin kagabi kay nasang kagahon, hasta kay nasang aga, generator ang gingamit namon, why man kami tulog-tulog di. Marathon broadcast ng Aksyon Radio, sa sitwasyon kagabi, hasta kay nasang kagahon, hasta kay nasang aga, hasta pasubong. Nakapiyong-piyong lang kadali ang aton nga mga news team. Balik naman sa serbisyo. Diyan mo ning halit. Ang power, ang mga cell site apektado man. Medyo ang serbisyo sa internet, pulupigado man. Ang mga puno sang kahoy nagkalatumba. Ang mga sanga nagkalautod, nagkalapaksi. Sige pagani subong ang clearing operation sang aton nga mga kapulisan nagabulig na mga rescue group. May mga balay nga nagalulupad ang atop, ang sin. May mga balay nga natumbahan sang kahoy. May mga balay nga bilog gindala sang hangin kaginbutang sa dalan sa muerdiri sa lihiso. Ang mga pananom sa aton nga mga kauturan, ang mga humayan, nalapawan sang tubig, ang iba nagkalahapay na, ang iba gani alaniho na lang mo. Nagkalahapay na tubigan, mga kararuton, saging, nagkalatumba. Ang mga bangka, pulo pump boat, ara sa higad, agin bayo pa sang dalagko mga balod, resulta, damage. May mga punong man nga nagalawas, nga subong ang bangros, siyado kabarato. Kaya kung sa Mamayland, may punong daga nagalawas, kada inog harvest sa tani kuno ang bangros, nagawas. Ate, resulta, barato ang baligyanay bangros na sa din sa Mamaylan. Kung di mo parte sa Mamaylan da. May mga evacuees na kita nga daw halos siguro 98-99% nagbalik na sa ila sinitag sa Kapuluyan pagkatapos nga ti nagpakita na si Haring Adlaw. I mean, nagbalik na sa maayong nga kondisyon ang aton nga kalangitan. Ay mga kauturan nato nga nagpulaw gid bilog nga gabi kagagahon ti wala pa ni mahuasan sa katuyo nila. Amo ni ang halit sang Bagyo Odette. Pasalamat ang takid daw white kaswalti, pero may report somewhere San Carlos kada may bata nga napatay do no na lumos sa tumbahan to kayo naman. Kaligay hindi pa gid makakwa sang exact figure ang provincial capital. Kay ti problema ang power kag internet mo, so hindi siya dali makapasa sa ila report this provincial capital. Ang Bacolod diyang record nila sa mga ginpang-evacuate mga 5,000, no? 5,000 ka mga evacuees ang na-evacuate sa bilog na yan nga
syudad sang Bacolod. Ang probinsya ti wala pa. Gina-consolidate pa nila ang mga report nga ginapadala halin sa mga banwa kagalin sa aton nga mga syudad. Ang isa gid sa na dalman ang syudad sa Kabangkalan baw ginbaha ang syudad sa Kabangkalan. Ilog nga banwa Isabela. Hopefully ini nga hapon nagsubside lang tubig. Galulutaw ang mga pulungkuan ka ano to simbahan to nga ginsulob ka baha. Galulutaw ang pulungkuan sa simbahan mo. Tungod sang gulpiada nga pag-us-us ang baha halin sa kabukiran malapit sa Kabangkalan City. Tigin baha ang Kabangkalan City, Isabela nga banwa, kag banwa sang ilog. Diri sa Bacolod ti kulo pasalamat kita kay wala gid man syado gid nakatag perwisyo as far as baha is concerned. Waya masyado baha sa Bacolod. Ang nagbayo diya sa Bacolod, amo man aguro sa iban nga mga banwa kag syudad, ang mabaskog nga hangin dala ni Bagyo Odette. Puerte ang pagbayo ya mo. Are kami sa 4th floor di sang Wilros Building. Mabatsagan mo gid ang hagungrong sang mabaskog nga hangin bla. Kagabi kagay na sa kagahon. Ang atop di nga sin nga ri sa may generator sets namon diyo. Daw kung wala mahigtan ka alambre siguro lupad man mo. Grabe ang kwan, grabe ang halit ni Bagyo Odette, no? Mga propriedad niya, sige lang, okay lang na. Noon muna kay hindi ta na makontrol ang kalamidad. Importante nga buhi lang ta. No? Damo gidya balay nga nakakasan sang atop. Nagkalatumbahan sang puno kakahoy. No? Sige lang Importante buhi lang ta. Basta buhi ta, may pag-asa. So muna nga kabay pa na way na sang bagyo pa nga magsulod until matapos ang bulan sa Disyembre. Parang bisan paano, way labot nga nag-ulikid ta sa COVID-19 may mga ginaulikdan pa ta kag ginalantaw pa ta nga mga unexpected nga mga kalamidad, no? Ang latest daw ara na sa Palawan ang bagyo nga si Odette. Hopefully mag-exit na siya sa Philippine Area of Responsibility. Ano mga balita kabantayan ni Dudugay? Report gikan sa aton sining nga mga patrol unit reporters. Ang update karon sa Kapitolyo Provincial. Bantayan nyo report ina karon Dudugay ni Aksyon Eden Abuso sa Bacolod City Hall, New Government Center. Lokal nga panguluhan sa syudad. Wala nagkulang sa paghatag sang bulig sa mga napektuhan sang bagyo suno kay Vice Mayor Ilcid Pamilyaran. May mga tao pa yung nagareklamo. Abi, hindi ka magreklamo kay hindi pa natanan gid matatapan sa syudad ta. Amat-amaton lang ka muna. Amat-amat lang. Doon kalimbawa pala sa pag-restore sang power, kundi amat-amat lang. Tika mo, amat-amat mga mabuligan sa syudad. Ang kutob siyang napiktuhan, sigurado kuya, may batunon ka mga bulig sa syudad kay Mayor Bing Lunardia, kay Vice Mayor Ilcid Pamilyaran, sa aton City Council, sa aton nga mga opisyal sa syudad sang Bacolod. May batunon ka muna nga bulig. Basta piktado ka mo sang Bagyo Odette. Hindi ka mo halaka pugal, kakaibwal da. Relax bala. Tao ni nga hindi ka mo matagaan bulig dahil yung nga ibwal kag pulok mga tao ni nga daw. Relax bala kay maabtad ka muna. Importante nga may ebidensya ka mo nga napiktuhan ka mo sang Bagyo Odette. Kaya hindi niya pagdingot sa syudad ang bulig. Kaya obligasyon niya sa syudad na magbulig sa amo ning kasahi sa kalamidad. Ang politika ay ipahigad na iya. Kay kalamidad niya ginistoryahan ta, di modo obligasyon na ya sa syudad sa Bacolod. So, sa wala pa matagaan, kung wala kaya magkamamalista, palista ka mo sa malapit nyo nga barangay.
or the SSD da. I-support lang ang mga dokumento da. Nga mo ni biktima kasang bagyo, mo niyo natumbahan ang balay ko. Hindi ba na tanan-tanan matatapan sang syudad? Kag monitor nga may ara pagali kamo dira nga wala pa ya mabuligan. Ikaw mo na gaya bala ibwal kag pulok. Mga tao ni nga. Ang balita sa nasyonal ya, ginpasiplatan ta ang ining real property tax rates sang IPPs. Ginapanubuan na sang presidente. Ang COVID-19 vaccine, insister ini sang DOH, nga luwas kag epektibo. Unang klaro da. Sa mga nagapapili sa 2022 nga eleksyon, ginainganyo nga mangin COVID-19 vaccine advocates. Sa update Bagyo Odette, mga masobra 198,000 ang nag-evacuate sa record sang gobyerno nasyonal naton. 198,000 ang nag-evacuate pagbisita gid ni Bagyo Odette diri sa pungsod sang Pilipinas. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Check ta nga to sa ni Patrol B, Aksyon John Diaz. Ibaloon tabi ang sitwasyon sa Bacolod. Doon ka namin, nasabong ang Bacolod. Kung maglantaw, kabala sila mo daw, wala lantagin agyan, bagyo, kagabi, kinasang kagahon. Mudo ka normal ng lao. No? Sabi, kilawan tag sigda ni Aksyon John. John, musta? Ay, musta? Okay, nawasan ka na? Ang sa ano? Sang imo katuyo ka kakapoy eh. Away na awasan na natamaan. Katamaan. Tamaan ka pangalipay. Kaya subong adlaw namin ng panahon. Actually, kakita na ko din kasanag bla. Ang sila kadlaw, ari nagidya sa baybayon sang barasudad sang Bacolod. Makitaan mo nagid subong adlaw, do katinaw na sang kalangitan. Kagapon niya kabay na likupan gid sang kadulom. Subong niya at least may ada ka na makitaan nga init, nga panag. Bula labot sang suga sa mga salakyan. Kaya mo ni oras dulom-dulom naging manini, no? Tinapat sa totalan nga mga kaaksyon. Balik kita matamat na hindi na kita mag mga problema, magib lang ang padal, matagid ito ko galingan. Masubong pa lang kayo nag-init na ma-move on na ta. Na move forward kita, no? Move on kita gilayon kay kun tinero mo pa tayo mga buot. Kaya natabo na to, hindi naman ito pwede balikan. Huwag ka man may imo, gyapon Huwag ka naman may imo, no? Kung ano na natabo sa balay mo, that's the charge to experience, O gani, move on ka na. Move on ka na lang kung nakakas at to po dati, idiyahin lang ang mapatupan, liwat? Yes, palinibis ang aksyon ninyo sa Manago di Dampi, Oo. Ang balya, wasak na, importante, safe sila. Wasak ang? Iya balay, ayo bayo, bulaw. Sa di nga balay na? Ang sa kilin tayo, di ba nga balay sa Manago? Iya gina ni action ninyo? Ang ilari, di ba yung pamilya na de? Wala niya problema. Sisim niya kay... okay na problema. Pagis bugi niya. Oo. Call na iya. Oo, ako ganing ilo. Ito nagtawag ba, no? Ano ko, no? Ang kusina, wasak mo ko. Ang kusina lang nawasak? Kung importante, kusina lang yan nawasak. Ati, hisisim kay John Diaz, kusina lang na. Wala problema na, ipatay sila ni John para nga magbagyo liwat, hindi na marusdak na. Ni, para to galing pumisa ko, yung tiles ba Ni, kuha na pasinin ni action dyan, dahil kakapasininto yung nanay para nga wala ka na problema, dasal nga bagyo. Kusina lang. Siso na kay action dyan. Anyways, dali sa Bacolod, Aksyonerek, hindi gapon lang magyan ang North Capitol Drive sa tanan natin nga mga kaksyon. North Capitol Drive? Yes. Ngaw? Amoy sa mga gabi na itong bato lang dako, itong mga kahoy, kag mga postato, kung mga kable na karadagdag. Way pa mahawanan galida? Way panawanan, kay Purtik Ramo, Aksyonerek, sang mga wisik-wisik na mga sangasang kahoy, nga nagkarapuspos, and then yung mga kable sang kuryente, kinang lalo nila anay, nga i-fix gid. Then mga riligin sila, daan naman nila, anyways, hindi man tanto, kanamo, sang salakyan sa dalanon. Pero din nila pagi ang mga salakyan nga galabay da?
Kung ari ka sa Gatuslaw, Aksyon Eric, dire ka malusot sa area sa Gatuslaw mismo, diretsohon mo na lang ina. Okay. Then malusot ka sa may 17th Lacson Street, o kung 17th Street, then right turn ka, balik sa Lacson kung gusto mo magpa-Lacson. Kung alay ka naman dire sa area sa Lacson nga daan, hindi ka na ka right turn kung mapakadto kay Ayala. Okay. Pwede ka na ba sa South Capitol Road. Sa tubang sang Development Bank of the Philippines, bukas sa dangalagyan niya, dire lang sa North Capitol. So may ano ba ARV na call center na. Okay. Dra na di Aksyon Eric. Pero may enforcer mo na ka nag-supervise kasi magtalang bilang mga salakyan da? May ara subong hapon, duwa diri sa Megatoslao, duwa sa Lacson. Okay. Nag-abyog ba nila kamot kung gusto nila nga isingasan ka mo nga divert makamod ang gilayon, hindi na kamod mag-problema pa Aksyon Eric. Kasi kooperan nila sa itong magka-aksyon, di na sagi, dra kahit amo ginang sitwasyon na ton, damo nga daan sa nagkarapos-pos yung mga kahoy, damo mo yung damo gina na damage Tapos, amo yung priority man tapos sa nag-augtas bala nga wala pa kuryente, hulat ka mo kay kadamo sa posting nga nakartumbay, hindi na madali hapaan sa siniko. Actually, bilog gini nga negros, may problema ang kuryente. Hindi ka mo maghalaka pugal, dahil mo kadugay bang siga, kay kadamo sa mga poste, kag mga transformer nga nagkala-damage. Gani man, no? Yan matamato na sa siniko. I-cooperar sila Aksyon Eric, kag hulat-hulat lang gid. Gani. Kay nag-agi man ang aton nga lokal nga gobyerno sang Bacolod. Yes. Ibot kami diri sa may barangay Bata, bala. Alin ka diri sa circumferential, di ba mapalusot ka sa may barangay Bata. Balik ka gini barangay Bata nga ruta ha. May ara dira Aksyon Eric nga apat sa kalinya sandalan, ang tatlo ka linya, hindi nagyan kay nagluyloy ang linya ang kable sang kuryente, may natumba mga kahoy. So isa lang gid ka linya sandalan na nagyan ninyo vice versa. Okay. Kung silingon, hinay-hinay ka dira kay kung gabi dulong na daga lugar. Hindi kita magpinagusto ba dasig mo padaragan nimo base magsangit ka sa kable sang kuryente, disgrasya gid mo, no? Base ka para karon mahalitan. Dapat hinay-hinay lang gid. Ilabi na kung gabi nga dulong. So mga gabi expected gini aton mga dalanon, aton nga mga panimalay, galigom gini sang dulong bagod nga wala sang linya sang kuryente. Diri sa sunod sang Bacolod dulot man sining bagyong Odette Aksyon. Isa pa gali dyan nga abiso, ta kundi way kuryente, usually nga ibang gamit kingke kakandila. Medyo kuwalang halong gabay ha. Bantayan gid ha, hindi magano kun manugtulog na. Ang abiso sinadara sa kinapapapay na sa ilang kingke mo. Kandila man. Kagang kandila patson gid, no? Sa mga lugar bala nga brown out bala nga wala pa kuryente, kung magamit kay baga mo kandila or kingke, make sure nga wala malabot ang balay nyo sang kandila kag kwan. Yes. Kato nang siguro tulog, siguro doon gig nga napatay ina. Yes, amo gid. I-make sure ginaton kay para wala na may mabilin nga kalayo, inali pagbugtaw mo ara ka man sa kalayo, Aksyon Eric. Amo nang mo dara nga dapat mo nga likawan, ha? So dapat sa baka Aksyon na amo na kasi sila itong permis, subo atong diranon sa palibot ng sunod sa Bacolod, dito tayo sa lakyan, kay iba yung mga balaligyan, establishmento, wala yan nagbukas, paano ka nikabukas, kay wala kuryente, nga dala, no, kung hiram ka mo, dakaro kayo na mahiraman yung lain-lain, kundi, disgrasya pa. Even sa downtown area, may mga store nga sarado, ang mga dipasay nga jeepney, may nagabiyahe, may taxi, may mga motorsiklo, may mga jeep, Aksyon Eric, so wala problema. Ang atong nga public transportation diri sa may syudad sang Bacolod, Aksyon Eric. Bisan gari series kita namang kay na may nagbiyahe nga mga series bus halin diri sa Bacolod pakadto sa nagkalain-lain nga Magbanua kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Jan? I don't know kung ang aton nga bread ko, roro kag paskrap nagbiyahe na Way pa advice, way pa abiso sa Coast Guard. Yes, kay ang ilan na Aksyon Eric na guidelines tubtob meron sa gale warning o storm signal, why na silang kapabiyahe, Aksyon Eric. Okay. So, wala pa man sila advisory nga nag-allow na sila nga magbiyahe ang fast craft kag roll-on-roll-off vessels bisan pa diri sa may Banago Port. Actually, sini nga po, nari kami diri sa may Barangay Banago, kay may ari diri nga nagapanagtag sa bulig, isa mga private individual ni mga Indian nationals, bala, nga nag-atag sa bulig sa mga residente, labi na sa mga na apektado siling bagyo. Ano na mga food packs na? Food packs? Mga bugas. Bugas, okay. May ari di Aksyon Eric, mga 30 guro ka pamilya. Subo nito nga balita, pero according kay Kapitan Mijares, wala na sa pulian nga balay. Pila? Mga 30 ka pamilya. 30 ka pamilya? Wala pulian balay? Nga na, wasakid? Wasak ila balay.
Iban gid pang anod kay tilapit sa shoreline. Ikad bye-bye balay nila gali. Ikabay-bay lang ang balay. Mailang nila kagit sa idalom sila sa preemptive evacuation. Oo. Nakahalin sila kag wala sa may nasamara no kung na biktima sila Aksyon Erika. Palaligban na sa barangay kasi sa ato naman nga LGU eh. Pero positibo masikapa nga basi mabuligan gid sila sa lokal gobyerno sa Bacolod. Oo, buligan gid gid na na. distance na istorya na to sa kapkainan gid sila mga problema ang balniya. Oo. Basta safe ang tanan mo to yang nga ginapasalamatan diri wala sang casualty sa bahin sa Barangay Banago. Yes. Dugay ko asa na to sa interview kay Chisako sila sa panagtagpaw ginagingagaw nilang pag-organize sang mga ayuda Aksyon Eric. Actually may ara pa man nga pamilya, duwa ni ka evacuation center pa, Okay. nga may nagatiner Abis, kag diri sa Banago, nga may mga evacuees pa nga nagatiner Aksyon Eric. Ang iban, nagbalik na sila tagsa ka mga puloy-an. Sige. No? So muna, bisang mga ka-aksyon aton paper, tinating last ang bagyo, mas kaluluoy dito kapo ng susur nga bahin sa probinsya, kay pero Gani. sige pa dito ang apekto Aksyon Eric. Makumulig ko experience for the first time in signal number 4 nga perting bayo sa hangin nga daw buhawi gid nga haplak yung lakso nagsang hangin lakip na ang pag-ulan. Gani. Karon ang detalye kabidugan ng mga evacuees ang update gikan sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office bantayan sa Bacakson diri sa gihapon sa tubaday nga pangalagad. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kanagasaling sa tutulan nga mga kaakson sa dinto ng ibahin sa Pinas, kabuton ka sa mabalita sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon John Diaz. There you have it. Sitwasyon sa Bacolod Live Report sa Patrol 2. Balikan na karon sa Aksyon John. Pag may time, sa balik niya sila nga pagpangalagad. Oy may hapon nila kay Mitch sa Dogomeo Alipuon sa Barangay Inayawan, Kawayan, ga monitor gid siya, no? Si Algie Andre sa Sipalay Barangay San Jose. Okay. I-update na kapag may time ta, no? Pinatamya lang ni Iboni Butcherson, Germany. Ang iyamiga si Alberta, Canada. Si Omega Zabala Karisma kag si Joel Montinola Karisma. Ka-monitor man sila, no? Rochelle Polhenso Susana, may hapon, kay Jolo Garcia sa Inubaan, Barangay Bulwangan. Sige. Sa Southern Negros nga mga banwa kag syudad, kung nito karon malabot ini nga hapon, sigurado ko firing line ni Aksyon Brian ang masintensya sina, no? Tutok lang mo sa Aksyon Radio dia. Kay paring kinalaw sa kadra sa Tokyo, Japan, may hapon gid. Jacqueline Mareño, may hapon. Kay Christine Miñez Villalobos kay Mila Feliciano from Cavite. Monitor gid siya, no? May hapon dira. Salamat gid. Sige, mabalik kita. Pagbalik naton, report na ni Action Eden kag Action Art. Nakatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig,
Sabo pa rin magdinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan. Magandang hapon dira sa pamilya Grijaldo sa barangay Candomarao. Hindi ko masala hinigarani ay. No? Pamilya Grijaldo sa Candomarao. Na-monitor sila. May hapon dira sa inyo. Sige, check tara mga report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Standby sa report ni Aksyon Art. Kaya unahon ta si Aksyon Eden Aboso. Mga update dugang sa Kapitolyo Provincial. Pulo pasalbal niya ni Aksyon Eden ha. Kay ang kompleto sila karon buboy na karon spiring line ni Aksyon Brian Morden, no? By the way, ang barangay Panukoy gali pagi kay barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble nagapahibalogid na may ara kita dira nga charging station ha sa mga cellular phones nyo bala. Ito bong ang barangay Panukoy kundi brand out pa. So sa mga may nagausar dira gamit cellphone, may ara kita dira nga charging station sang dira sa aton barangay hall sa barangay Pahanukoy. Pwede ka mo dira ka-charge sa inyo sa nga cellphone libre ha. Kag sa may mga nagagamit bala nebulizer, may ara man kita dira 5 ka beds para sa inyo, no? Dalon nyo lang inyong nebulizer. Kagolingon nyo nga nebulizer. Kami ara man ta dira 5 ka kate nga gin-provide ang barangay sa barangay Panukoy pagi kay Kapitan Bibing Noble. So pwede ka mo dira kagamit sang inyo dira na nebulizer. Gamit ang kuryente sang barangay Pahanukoy, no? May generator kita dira. Again ha, sa may mga cellular phones da, pwede ka mo dira ka dalas yung sa cellphone, pwede ka mo dira ka charge
sa barangay hall kay mara kita nga charging station. Amo na kamo kapalangga ni barangay Kapitan Bibing Lomble kag barangay council sang barangay Pahanokoy. Ayos. Sige. Ari na siya. Aksyon din na boss, oh. Aksyon din may hapon. Aksyon Eric pahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II nga wala pa sila sa consolidated nga report ang naman sa kalitan tugas sang Bagyo Odette. Bangod naman wala sang kuryente kag internet kay may pipila pa lang subong Aksyon Eric mo sa mga lugar nga ginbalik ang internet kag ang kuryente. Pero kay Diaz sa karon ginatutukan nga mahatagan sang bulig kag ayuda ang siyudad ng Kabankalan, Banwas sang Ilog kag Isabela nga nag-experience sang pagbaha. Dugang sa report niya na baton, problema ang karon ang mga puno nga nagkalatumba sa poste kag nagbalabag sa dalan nga mong rason kung nga wala sang kuryente kag internet nga kinahanglan sang kada LGUs kag Kapitolyo sa pagpasa naman kung pagsumiter kag pagbaton sang datos kag sitwasyon sa tagsa naman ka mga lugar. Balita sikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Ida na sa mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Eden Aboso report gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa Iluhanta, ang report ni Aksyon Art ay hupon. Lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod wala nagkulang sa pag-atag sang bulig nga napektuhan sang Bagyo Odette suno kay Vice Mayor Ilcid Pamilyaran. Sa wala pa matagaan bulig bala basi na miss sang aton nga mga nagapanglistada ipa-reserve nyo lang, ipaibalo nyo lang sa concern. Hindi na kamo dahala ka pulok kag pugal. Relax lang kamo bala. Yan mga tao nga dayon nga pulok-pulok. Dayon nyo nga react. Nga way kamo na buligan. Buligan ki kamo sina. Sa ngaton nga syudad. Base na mislok na mga ngalan nyo nga dapat kamo buligan. Ikuan gid mayo. Ipaibalo gid, no? Baw nami isang kalangitan, tapos mong kalimpyo isang kalangitan ta. Temprano pa si Haring Bulan, nagpakita na. Matik. At least, ara na siya. May kasanag na, nakita palabuton. Nagsiga na temprano pa, ang aton kalangitan, dala ang pagbutlak ni Haring Bulan. Pwerte ba? Daw pamulong-pulong lang ta sa aton sining barangay ba? Ay, pwerte. Again pasuliton ko sa mga Pahanokoy nun. Ngara kita dira nga charging station sa barangay hall. Sa gusto mag-charge ang cellphone, libre na ya ha. Way bayad. Sa may mga hapo, gamit ang nebulizer, kadto lang kamo dira sa barangay hall ta sa barangay Panokoy, pwede kamo dira kagamit sang aton nga kuryente pagi sa generator, gamit ay nyo nebulizer. Kay may lima man kita dira ka katre, agin provide ang barangay again sa papanguna sang aton pinalangga nga Kapitan Yolanda Bibing Noble. Ang mga evacuees namon pasalamat lang kami dira sa barangay Panokoy, jutay lang. Di na tatapan matutanan ka tagaan man sang pagkaon. Ang amon barangay Panokoy, amat-amat mga nagabulig pang sarahi, pangkat bala gamit ang chinso. Mga kahoy ito lang nakalatumbar sa barangay Panokoy. Sa wala pa malabutan, relax lang kamo ha, kay mahina ang kalaban. Sa mga sangada o puno sang kahoy na tumbahan sa Panokoy, na wala pa malabutan, relax na kamo ha. I-remind lang kami kay kadtuan ginanamon kag lagarion gamit ang chinso, okay? Sige, ari na si Aksyon Art. Aksyon Art pa yung hapon. May hapon Aksyon Eric, ikaw yung galagakadto kag magpangliak, nagapang-punch na utod. Gamit chinso? Hindi ko sakay basi bala machinso ko TL ko. Si si Kagawad Peter may noble mo nang gagamit.
Oo. Hindi lang palihog si William. Ha? Ara sa? Ara sa monitor siya? No, sagwa. Ang namin nga balita, Aksyon, Eric, kay kundi ang City Government of Bacolod, pagi kay Mayor Bing, kag sa ibang pagkikamang opisyales, kundi daw nakabati kag so Enrique Vice Mayor Sid Familiaran niya siya magani nag-open siya ni sila nga luyag ko lang kalaroon kay may mga komentaryo balang nga negatibo nga nagaguluwa nga nagahambal nga daw pa rin na sige nambal mo blagay na pag bisan sa upnanay sa kahoy subong daw kabundol gidang city sa pagresponde nila kapag bulik sa mga naapektuhan sa bagyo Odette. Okay. Kay siling rin ni Vice Mayor Sid Familiaran, may pila ka man nagpagawa sa reaksyon katulad sila, especially ang ara sa makapurukan, individual mga pulian, na di para sa ilaya, daw wala gihapon silang malabutan sa team dala sa CDR Rimo, wala gihapon katuan dala ang mga ginpabot lang reklamo. Agot sa sila mga kalagtumba nga puno sa kahoy nga way pa pangutod. Kaya silang din ni Vice Mayor Sid Familiaran na overall sila niya kapasalamat kani kustaran nga mga responder o mga rescuers that includes sila niya taga CDR Rimo personnel nga mo gid ang nagsulay aksyon Eric hindi lamang no para sa paghakot o kung pag-rescue sadto maghindala sa evacuation center. Okay. Kundi sila nga pati na ang mga personnel sa CDR mo nga mo ning una gid nga nagpaninguha nga atong mga dalan nga hindi magyan matapos nga ginbalabagan no sa nagkalatumbang nga puno sa kahoy. Isang gaulan na nagasulay no para pangutnon ina. Sila nga relax lang kamo. Relax lang. Kaya malabutan gikamot ka. Gani, mali ka bola kakapugal, kagpulok, blada. Kay sila niya, hindi madali-dali na mo. Damo o dahil natumba, di? Damo, Aksyon, Eric. Tingin na lang nila, anay, kasi nga priority namon subong. Actually, hindi lang ang mga indala sa evacuation center, kundi ang mga nagkatumbang kahoy, ginatry, nila, mabuligan agad mahawanan nga maging tasabol ang dalan kag ang mga delikado sa mga puluyan sila niya ang ibang galang yung personnel sa syudad sa CDR mo nga mga employees kabulig pagid nagigan sa Seneco gani na mapadasig pagid nga ma-restore ang power supply dapat nila ibagay sila nga di kadugay mang sigaw ay kung ano inyo nga kadamo sa kalatumbang ka poste kag nakalapa pusa nga mga transformer la kamo ya kapuga kag pulok na nga hindi na dali mapasiga sa Seneco na inaway ito na lang aking siya sa Eric. Sige, doon man, hindi mo ka-react mo lang niya kaduga magsigaw. Kung ano na sila yaman? Sige, bera, ibang natumbag kahoy na igo, nadalahig ang poste sa kuryente. Tumba? Hindi lang isa ka poste. Gani? Damo bang mga way malabutan. Sila ni Vice Mayor, diyan mo ginangawang priority. Siya rin palayag yung action na Eric ni Vice Mayor Sid Familiaran. Kadamo siyang reklamo nga kahinay ko no siyang action siyang government, which is not true. Ang ginauna siyang aton government, po na natin Seneco, ang mga main roads na ton, so that hindi ma-hamper ang mobilization or ang movement siyang aton sa lakyan. Especially, ang ambulance, ang fire, ang police, hindi ka mapaktan ang mga nagkalatabo. So, una, ginaiyan. Wala na buwag. Ito, nagitsimpo mo na bilino. Anyway, amo na nga kabangin sa palayag ni Vice Mayor Sid Familiaran. Para sa Aksyon Report sa afternoon edition, Aksyon ay tayo hupon magka-aksyon din ka man gabahin sa Pinas. Labotong ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kit Action Arts. Supunan niya na karon sa firing line ni Action Brian. More than 10 minutes ago nagsugod na ang press conference. Nagipatawag ni Presidente Duterte. Upod ay siningang gabinete. Kaya luyag-yagid nga hibaloon kung ano ang latest development
Kaunanon ang ginahimo sa iya sini gabinete sa mga naapektuhan sining bagyo nga si Odette. Subong may ara nga pagpaathag sa presidente ang lakat sang panahon. DOST ang nag-explicar diri, nag-update sang sitwasyon sang dalaga ni Odette. Live ini sa PTB4. Sang aton sili gobyerno, no? Live conference first press con ini ni presidente sa sining bagyo nga si Odette. Pagkatapos siya naglaslas sa mga probinsya kag riyon. Mabalik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan na mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magbanua, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas regularly. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022. Pili temporaryo, balik ini buwas Sabado. Opo diri sa aton nga mga patrol la unit reporters in action nga paragad karon nga hapon. Sa technical side diri si broadcast engineer Nelmar Madera, back up din sa itong IT expert Sir Elray De Filios. Transmitter control tower sa Barangay Tarok. Tulad siyang bago si broadcast engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kanan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinevea. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Kita na kita sa Aksyon Night Patrol karon ha. Last Yes, Tudtob alas 11. Standby na sa masunod nga programa, Aksyon Report Afternoon Edition. O kung Aksyon Balita, Evening Edition. Ang mabalik ko sa programa. Mga kaaksyon sa diin kamay nga bahin sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo. Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!